Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio, Philippine Standard Time, alas 6:38. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Kunsays. Upgrade your immunity. Do it with Kunsays. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed. For them to decide on matters of public interest, we should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line. Sa ngalan sang inyo regular anchorman, Akson na Brian Morden. Ako naman Akson Artay Hupon, checking in diri sa inyo palatuntunan Aksyon na Firing Line. Action Firing Line. Mayo 20 kita kon Miyerkules kita nga presentation sa aton sini nga magka-aksyon sa lakat sang panahon. Oy, may aras ang frontal system nga nag-epekto sa extreme Northern Luzon. Mayara naman sang easterlies nga nag-epekto sa Visayas kag Mindanao. Pero diri sa Metro Bacolod, tuman nga kapaang sang tiyempo ang aton maeksperiensyahan karon nga gabi. Ambot na noy niman, gatinupa lang ang nagapanalitiman, pero perti kapaang, no? Action Firing Line. Hindi magwanta kay bisan nagaguom ang kalangitan sa gihapon ang aton sining heat index. Hindi malikawan, hindi malipod nga tuman sa gihapon kapaang. Action Firing Line. Standby na sa aton mga ka-aksyon, pero antes ang pilan naton ka mapambukas nga mga balita kag informasyon karon nga gabi. Unahon tanay pagchekyar sa lakat sang panahon. DYEZ Action Radio sa Bacolod Weather Update. To give us some pinagka-latest nga weather advice rigikan sa Provincial Disaster Management Program Division, let's have action gani Republika. Action gan, may gabi please come in. Mayong gabi Action Brian, no? Sa aton mga listeners, mayong gabi ban. Ari lakat sang aton nga tiyempo sini nga gabi Miyerkules kita karon Mayo 20 to 2020. Sa kapungsoran ang kondisyon sang aton tiyempo maning frontal system nag-apekto dito sa pinakapunta sang naminan sang Luzon. While ang easterlies naman amo ni ang nagapabatyag sa aton mapaangangin gikan sa baybayon sa Pasipiko. Naga-apekto diri sa aton sa Kabisayan kag Mindanao. While dito sa Batanes kag Babuyan Islands magalumon ang ilang kalangitan, may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan. Kag panago nga tugay ni sang frontal system. Ang Metro Manila naman kag sa iban man nga bahin sang aton pungsod Pilipinas, padayon nga may pagguom ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan. Nga may dalan ini na liquid nga mga pagulan alin ini sa easterlies kag localized sa thunderstorms kag may ara mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sang hangin alin sa napakat na nasidlangan padulong sa napakat na kung southwest to south
nag-apekto dito sa namin sang Luzon nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan diri man sa kabukusan sang Kabisayan kag sa iban nga bahin sang Luzon may araman nga mahinay hasta sa may kasarangan man nga huyop sang angin halin ini at sa nasidlangan pakadto na bagat na nasidlangan o kon east to southeast kag sa iban nga bahin sang Luzon may maghahalin man sa nasidlangan pakadto namin na nasidlangan o kon east to northeast nag-impluwensya sa kabukusan sang Mindanao nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan diri partikularmente sa aton probinsya may pag-uumguuman ang aton nga kalangitan hasta nga magalumon ang aton kahawaan nga may idulot ini naligwin nga mga pagulan naton mapatigan sa kabukusan sang aton probinsya sang Negros Occidental lakit man ang syudad sang Bacolod kag may ari kita mahinay hasta sa kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sang angin alin man sa gihapon sa nasidlangan pakadto sa nabagat na nasidlangan o kun east to southeast ang maga-impluwensya sa kabukusan sang isla sang Negros nagakabilin lang sa gihapon ang kondisyon sa aton kadagatan nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Alas 10:36 ni karon gabi ang aton tao 1.1 metro ang kadalumon ang unas magabalos alas 4:06 buwas sa aga sa takos nga 0.4 metro ang kanabawon kag alas 5:59 sining hapon nagtunod siya ring adlaw magabutlak ni siya alas 5:22 buwas sa aga. Ari kita 27 degrees Celsius o kon 80.6 degrees sa Fahrenheit. Umulay kabukusan sa aton nakatimpos ni nga gabi action art. Abi ko malipat kaliwat kay multahan tagi ka. Sang ano man. Tiki kay ina si Action Brian lawag mo. Ay oo, sorry. Oo. Sige lang. Kaya na akostom kita kada gabi daw si Action Brian. Natural. Kabalo ka may new normal makaming ginasunod diri sa estasyon ari man nga tao. Do pero bala si imo man nga kabalo man kita sa imo nga kinaiya kag mabuot nga bana. Ang new normal mo hindi bala ang imo schedule subong halin sa balay mo. Pakadto sa opisina, hindi bala mo malang na? New normal. Kag alin sa opisina mo pakadto sa mga balay. Hindi bala mo na alin sa opisina pakadto sa mga balay. Sa balay o kung sa mga balay? Ha? Normal to new normal. Hindi po siling ko sa alin sa opisina pakadto sa balay o kung sa mga balay? Sa balay lang. Sa balay. Sa balay lang. Hindi wala Basta, mga. Ha? Hindi isang wala sang mga. Wala sang mga gali wala mga. Ikaw pa. Sa balay rin balay ka. lang. Grabe gid ka pa ang ano man ang heat index ta. Grabe gyapon. Kagina hasta ta sa 34. Nag-35 ini siya mga alas 12:30. Dato mintinarya hasta alauna. No? Okay. Grabe gali no. Init pa ang kita gali. Pero siling ko gaguo mang kawaan gadupoy-dupoy man actually ang mahinay nga hangin pero ang kapaang gidyakson gan hindi gidya maagwanta. Ikwa na inang ang arang influensya ang easterlies, no? Amo nang pinakadominante nga klima naton diri sa baybayon sa Pasifiko nagapakadto di sa aton. Okay. Oo. Pero ang transition, yes sir. Tulotalite proseso inagapon sang kainit sang baybayon sang Pasifiko on si surface. Nag-evaporate na sa babaw dason manipis nga galom i-condense man ligapon sa aton ang pagtulotalite ng kaisa may naligwin man nga pag-ulan. Depende. I-condense. Ano gani ang kwan sina translation sa simple nga pulong kun Ilonggo? Iligay non? Inang surface drop na mo. Pero, surface. Nang ginatawag ta na yung galom. Galom. Amo na siya because ang usbong sa baybay, makadto sa ibabaw, kaya mo na ang nagatuga sang pagtupa sang panaliti. Ulan. While may ara kita ginatawag nga localized thunderstorm sa kapaang sang aton kadutaan bla, ang aton naman land surface, so kaging na, nagakwan man na, may process of condensation man na siya, sa kapaang sang aton nga landmass,
masaka sa babaw, mga tinatawag nga localized thunderstorms. Sige. Thank you, good Ernie. Okay. Ay, Ernie. Thank you, good action gani mo yung gabi si mo. Sige, mayang gabi. Ginadugsing ko lang ni siya kay amigo ko na ibuot ni nga tao. Action firing line. Aksyon gani Republika, grabe ang aton heat index, kaina grabe ang sitwasyon, no? Ang kapaang. Kung ikaw may ginasuprer nga high blood pressure o hypertension, delikado. No, amo nang halungan tagid inom lang madamo nga tubig, hindi gid mag-expose sa aton lawas kapin pagid. Umpisa alauna sang hapon tubtob alas 3. Kay dira gid nagabagang ang kainiton nga delikado kapin pa kung ikaw may edad na. Action firing line. Mga ka-aksyon nga nagamonitor na via Facebook page sang Aksyon Radio Bacolod, amo man sa YouTube. Mayong gabi sa inyo tanan din ka man nga bahin sang kalibutan. Ano man nga oras sa imo ginamtangan, good day panamyaw. Gikan diri sa Aksyon firing line sa gihapon sa ngalan sang inyo regular anchorman, Aksyon Brian Morden. Ako naman Aksyon Artay Hupon, magapangalagad kita. Tubtob sa takna alas 9 karon nga gabi. Action firing line. Aksyon Radio Bacolod hindi lamang sa on-air, kundi available na kita via online. So, monitor gig ka mo dira. Pwede ka mo makapadala sa inyong mga mensahe. Sa aton sining nga pagpangalagad, feel free sa pagpadala sa inyong mga mensahe sa aton available nga chat room. Dira ka mo pwede magpadala no sang mensahe. Kag ara man sa YouTube, actually pwede ka mo da makapadala man sang inyo sini nga luyag ipartisipar sa aton nga pagpangalagad karon nga gabi. Action firing line. Ginauptan kita sa technical side ni Aksyon Henry Espulgar. Ang backup ta karon nga gabi, balik na siya. Si Aksyon JM Guapito Baikin. Amo nang ambal ni nanay niya, tisupakon mo na karon kundi dako nga disgrasya. Action firing line. Tupod man si Aksyon and Defensor. Now let's go to work na diri sa aton nga pagpangalagad anong pila ka madalag ko nga mga balita nga aton tutukan karon nga gabi. Action firing line. Ario, iniya relevant gid katama nga diskusyon kag aton balantayan under the new normal. Even nga subong ara kita sa ginatawag nga general community quarantine, puwera palayo lang nga magbalik kita sa mas upgraded o kung mas mataas nga community quarantine. Nga ginamuno ko na, bangod bisan mismo ang aton mga lideres sa probinsya kag syudad, nagapadayon sa pagpanumdum sa aton, wala pa kita sa normal nga sitwasyon. And even magbalik kita kang madula ng tanan nga mga community quarantine under the new normal, may mga pagbag-ugid nga baka tandog sang aton nga comfort zone. Action firing line. Ano ini? Number 1, ang istoryanta karon nga gabi ning pag-evaluate sa sitwasyon sa mga trabahante, kapin pagid sa mga pribado nga sektor, sa pag-umpisa na no karon nga panag-on from GCQ or under pa sa quarantine o community quarantine kag under the new normal. Ano mga preparasyon na ginahimo karon sa aton sini mga labor leaders kag amo man sa RTWPB. Action firing line. Sa Bacolod City Hall, mga balita nga aton tutukan karon nga gabi. Chairman sang Committee on Education, Councilor Novero, nagasuporta nga ipaiso lang pagbukas sang klase sa masunod nga tuig. Action firing line. Ari na. Amo ni siyang isa ka importante nga isyu nga istoryahan taman. Ang Department of Education, ambot kung paano nila ginbalay ng ilang pagtuon kasi nila may mga study, mga kami naging kandak, nakita namon nga we can start sa atong school year 2021 by August 24. Imagine, less than a month. Ang nabilin, maumpisa na yung klase, ang taga-Department of Education. Ang problema, subong nga panag-on ang pandemic, ining problema sa COVID-19, why pa niya matapos? Why pa ganing vaccine? Ma-discover? Why pa gani isubong? Sang nagadiskubre ano gid ang vaccine nga pwede makapatay sining animal ni nga virus o din kakita sina, yet ang Department of Education luyag nila ya
nga dayunon gid ang pagsugod o pag-umpisa sang klase. Action firing line. Kag Mayor Bing nagapanawagan sa mga barangay officials nga dapat siguraduhon nga masunod ang minimum health standards sa ila mga lugar. Action firing line. Sa provincial capital, anong mga dalagko nga balita nga tutukan ta? RT-PCR machine nag-abot na sa COVID-19 laboratory center sa Silay. Uy, saan umaumpisa ang iya sining nga full operation? Action firing line. Kag Governor Lacson, paborman nga sa 2021 buksan ang klase. Kung ikaw ginikanan, maminsar kasi nimo. You have to think twice, thrice, or basi kon damo pa 1,000 times nga pagpamensar kung paiskwilahon mong bata mo nga magakadtugid sa bulutuan. Action firing line. Sa nasyonal ang mga balita, no, may araman grupo sa mga manunudlo nga luyag nila ipaiway man ang klase nga pagbukas temprano. No? Karon i-plastar ko na. Kaya namo kita istoryahan sa nasyonal pagid. Ang isa lang nga hindi ko matalapangdan under the GCQ, hindi ko ma-reconcile sa kaugalingon ko. Kundi subong kung madakpan ka sa pulis nga nag-violate ka, halimbawa, way ka kasuksok face mask, nag-violate ka sa ginatawag na ton nga curfew, naglagaw ka na umay ginbakal, kakaron nga waay ka imoya nagasunod sa regulation, di bala may dinakpanay, kay inaganida mo nagkaladakpan ng mga pasaway, ginpatindog sa kilid kadalan to, ginold ka pulis. Ako nag-appreciate ko sa mga mapisan nga pulis sa pag-implement sina. Pero sa nasyonal lang hindi ko yabla masawaan, ining natabo sa Manyanita o sa dispiras sa birthday o pagsugalaw sa birthday ni General Sinas. Tigita mo, sining hapoy, gigkuber, usus kalipay ko, ginipisahan ko sa presidente, hindi pa ko pagkakason sa akon sa nga pwesto. Action firing Ay line. nano maning sitwasyon taman kung opisyal gali iya, i-justify tagid nga nagwa siya, o nagwa ang mga tao nga nagkadto to sa balay sang sining general, kay ma-attend na sa birthday party ya, nagkadto sa taratapan niya, tinga mabakal kaya ka kinanglanon sunod balaya, nga hindi man na mabuligan naton justify, nga gindakop naman niya kag dalon sa police station, do ka double standard, no? Action firing line. Lain gid galing pagtratar kung ikaw ya ordinaryo nga tao, do ka hapos lang sa imo dakpon, kag kung magsala-sala pa kasuhan ka palupot ka pa sa prisuhan, ina nag-ideya na ng tao makakaon kay iban way makabaton sa pero ang mga opisyales ng gobyerno galiya kung maka-violate ay i-justify taya. Buligan ta na explicar kay anong ta na karon kay mabasol ta na kay kantuan to. Titani sa inyo na lang na iya gadamo di may mga birthday sa Action JM gusto tani ni nga pa-declare gani sa kay Mayor Bing ay holiday ang Bacolod. Tiway gid siya gani to naging pangimbitar man kay nagapati siya mo nga may regulasyon nga dapat sundon. Action firing line. Ti kung ordinaryo ka nga tao, bisan birthday mo, nung kakagid magalatoy ka patipon-tipon sa balay mo. O, kung ikaw dira nga may kinanglanon ka baklon sa guwasang puluyan mo nga kinanglanon gid nga maglakat ka, hindi ka magkalipat ya magsuksok sa face mask. O, kag hindi ka dapat mag-violate sang anuman kasuguan kinakpon pulis. Ti pero kung opisyal pwede lang yagali na anuman ining aton kasuguan mag-amo ni man. Action firing Hindi ko line. lang masawan taningin imo man lang ay implo ni. O kung hindi agin man makontrol, kay amo ng rason, ti birthday man lang na nga sunod to, hindi naman na yun hao. Action firing line. Ari ang iban nga matao nga nagagawa sila, mabakal sila sang kinanglanon siyanggi. Ang iban, way man yung bakal, bisan face mask nga 25 pesos. Galing sa lahat, isang iban, kay way man nagbitbit, abisang bisan tabon na sa buho kay longla. Ano pang indakop ka pulis? Pero tinabalatan ni, pakita man sa publiko, nga way pinilian ang aton hustisya, kaya hindi bla mo na, ang hustisya para sa tanan ni, o nga daw may pinilian ako. Action firing line. Pero ti way tagin na question ang wisdom sa presidente, ta kay siling si Sinas, may maning performance siya under my administration, grabe maning support niya, tuod ka.
Action firing Yung line. ambal sa presidente, patihan tanagid lang eh. O anyway, pakarunan tayo na. No mo na so far, ang pila ka madalag ko, nga matalakayan ta, karon na gabi. Atensyon sa tanan nga mga mamumugon. Now, ginahulat na nagligad ang update gikan sa Doli, kay may request o may gipadala nga communication si Congressman Greg Gasataya, requesting the Doli to update nano ang matabo sa mga pending application sa mga magagmay nga kumbuyahan nga mo ni tani ang ginalauman nga makabulig no kapin pagid sa mga magagmay nga mga mamumugon nga no work no pay matapos nga nagsarado ang ila ginatrabahuan. Ti kulang ang pondo sa Doli. Pila lamang sa bilog nga Region 6 50% or equivalent to 23,000 nga mga employees ang nahatagan sang financial assistance sa idalom sang COVID assistance program o ginatawag nila nga KAMPA. Action firing Di line. subong way dinahom-dahom. Hindi pa may baluan kung bala nanugid ang eksakto nga sabat sang national nga Doli. Babadjitan pa bala ini? May tsansa pa bala sila nga makabaton kay kalabanan sang napiktuhan nga mga empleyado wala nag-apply kang nagkuha sang iban pa nga financial aid nga ginahatag sa gobyerno, isa na dira ang Social Amelioration Program bangod nga ma-double application or magdoble ang ila ginapangayo nga assistance. Action firing line. Diyan mo ng rason ng iban way na nagpalista, way na nag-entra sa kamada sang Social Amelioration Program. Now, ang makaluluoy, ining mga empleyado nga way na malabutan sa pondo. Qualified sila? Yes. Tigaling way pondo? Sorry. Tiyan mo na lang na, nanoy ning sabat sa Duli, dugadugayaw. Action firing line. Sa aton introduction kay ina, siling ko under the new normal, may mga balantayan kita especially sa pagbangon sang ekonomiya. Kagkapid sang ekonomiya, amo ini ang mga trabahante nga nagabulig sa tagsa ka mga business sector. Nagabulig agon mapalambo ang negosyo sang isa ka negosyante, amo ning ordinaryo nga mga empleyado. Under the GCQ, subong amat-amat na sila nga nakabalik. Pero hindi pa 100%. Action firing line. Under the new normal, ano ang matabo sini? May ara bala? Masanag nga palabuton nga nagahulat sining mga ordinaryo kag simple nga mga mamumugon? Online sa firing line. Joining us tonight is the Labor Sector kag Secretary General sang grupo nga General Alliance of Workers Association or GAWA. Kay gusto nato ni baluon ni ang status subong sa ila. Hindi man makamiting ang RTWPB. Bangod number 1, wala pa sang mga biyahe subong bisan roll on roll off nga pwede makasakay ang mga pasahero. Kuning nagabiyahe subong mga kuan lang ining mga ginakarga nga mga essential goods no nga gina-deliver halin diri sa aton pakadto didto sa piyak nga probinsya. Now, tisiling ko under the new normal, nanong matabo siniman? Online sa firing line. Once again, we have Mr. Winnie Sancho on the line. Sir Win, good evening. Yes, Art. Mayang gabi si mo, no? Labi na kita itong mga taglamati nga mga mamumugon. Thank you. Salamat, Gid Silingko. Amo ning tiyempo subong nakabalik na gid man ang iban nga negosyo but not 100%. Pila lamang ka mga empleyado, amat-amat nga nakabalik sa ila trabaho pero puraot gyapon ang pagpangabuhi. Under the new normal, sir, ano ang mga gina-expecta kag sa idalom sang RTWPB na ano ang sarang mo nga madala dito as representative sang labor sector? Well, in the first place, ang new normality,
may kabudlayan giniya ang workers, no? Tuwang may kabudlayan, management and labor, but lukdo giniya isang labor tungod na hindi na normal mo altered environment. Tungod nga, for example, sa operation lang is 50 to 75% lang ang allowable abis ang imong operation. In the first place siya, kakasun mo gini, may may ginatawag nga reduction of manpower and personnel. Di pareho subo ang iban nga mga workers nakabalik. How about those nga wala naka-return to work? Kundi budlayan sila, Art, no? Kaga gindala ko ni sa Pili Conference sa Regional Wage Board nga meeting namon sa kahapon. Although wala gid mapusa, wala kay man Pili Conference mo. Ang una gid nga ginahinyo sa labor sector, Art, dapat may ginatawag kita nga impact evaluation, no? Nagbalik na mga workers. Now, let's say, tagaan natin 15 days. Paano ang sitwasyon nila kaya nakabalik na sila, no? Okay. Punira na lang nila problema. Ikadua, pila ka workers ang nakabalik. Ang wala yan nakabalik, ano ng ila estado? Dapat, i-operationalize ang gobyerno ang inatawag nila ng wage subsidy, no? Na ginasugid sa gobyerno nga ihatag nila sa mga workers nga wala sang obra. Wala abot sina, ang management man dapat may evaluation man ang gobyerno, no? Mo nagagin-raise ko sa Regional Wage Board na dapat may papel ang Regional Wage Board because it is now an issue of wage and productivity. Dapat i-evaluate man ang management if they can sustain their business. And if they can sustain their business, how about the continuity of employment? Masarangan nila ayhan, mientras tanto sano ang ila mga mamumugon na hindi nila ma-reference or else mag-apply sila sa ginatawag natin art ng mga flexible working arrangement, no? Barabi na reduce work week, job rotation, reduction in the number of hours. Kamanti, amo mangidang imuhon sa kumpanya mo. But then, in the final analysis, siyempre, lugi ang workers. Pero tiway siya may memo, no? Kung ang siling ko gani, under the new normal nga ginatawag nila, may kabudlayan gidya ang workers. Pero kung sa mga English pablaar na bite the bullet, tiway ka may memo mo. That is why gani ginapangayo mo natin ang intervention sinisang in WPC. Dapat mag-hold siya sa ginatawag na consultation para ma-address yun nga problema kung issue in isang wage ka productivity mo. Dapat mag-conduct ang NWPC sang isa ka dialogue sa amon, either teleconference man na or what, para ang goal sang RTWPB mari-adjust siya o mari-align niya, no? In line with the altered environment or the new normal para makahimo kita sang intervention on the issue of wage and productivity. So hopefully, base ma-discuss na muna sa May 26 para nga matugunan man no, para mabuligan nato ng aton nga mga mamumugon diri sa Region 6. Kinanglan di art may impact evaluation kay kunwa ay tanawon ta lang da sila kamusta ang ilang sitwasyon. Huwag kita blas na inatawag na feedback mechanism, Art. Hello? Yes, sir. Yes, sir. So, aside from impact evaluation, siling ko ganita ni dapat ining mga taga-dulit, ni klaro nila ni Anay, kung itong mga gin-offer nila nga kampala to, itong cash assistance sa mga employees, nga ano to man, gin-angol-angol nila yung pilalan to ka 50%, 50% lang yang nakabenepisyo diri sa bilong nga riyon size sa Sir Winnie? Huwag gani ka, lapot art mo. Ako na blang siling ko, dapat ani may kuwan man sila, pero blas ang SAP, may accountability man ang duli. Kuwan niya da ang tupad sa gangkam kung pila ang sinit, ang natagaan, no? Kay usually, okay. Ang gobyerno bala daw, patya ko bala daw kabol sila magsilinga. May second chance naman kuno. Tiway na pagani madisponere ni ang mga workers naton nga way kabalik sa ilaw brao. Kani mo nang unahon tabla. Amo ning tagaan sa ginatawag nga wage subsidy.
pati ang management para maka-bounce back ang atong economy, no? Kaya man ang Art, usually ang nagkatabo, labi na gid sa mga insya sa gobyerno, pagbuwa na yan, may directive na, may order na, may guidelines na. Pero ang question dira, may consultation bala? Wala eh. Pero sinisang concern sa labor sector. Why Manila gina-involve gani ding mga labor organization? Kami gani nga mga labor advocate, wala man gani kami ginapamangkot. Pero pagpitik sinta, sara na. May order na sila, may guideline na sila. So, ang amon lang ginayo dira, may mga labor representative na kami sa Kongreso. Tagi pamangkotong Manila, Art, kaya man ang guwa subong nga ang workers nakapintala na, no? Sa Dalom, may mga workers na gani sa Manila nga nagapakilimos mo. Kay Mante, instead of earning a living, they have to beg for their food, no? Kaya nga, ate, wala na sa ubra. Among tani ang i-address sa gobyerno, no? Job restoration. Hindi kay siling second round sang social amelioration. Setting social amelioration, maubos na dayon. Pagkatapos sinawat. Pero kung gitagaan mo siya ubra, isa na ang iyang nasweldo is only 90%, at least a worker has something to get by para may food on the table ang iyang pamilya. Amo na ang i-raise namon sa gobyerno, Art, no, sa RTWPB sa daso namong nga meeting. Pero initially, naistoryahan nyo man ni, na-present man, ining, why labot siniyabi sang, sa mga cash assistance, impact evaluation. Sir, na-discuss nyo man ang parte sa ining balik probinsya program na anong mabenepisyo sa mga hanay sang workers naman? Wala pa ni malabot ang balik probinsya, no, ng bagong pag-asa. Pero ang pamangkot is our province ready to accommodate all of these OFW and people coming from Manila? Okay. Ang tutuod lang, Art, hindi ganito ka-disponible di magpabalik sa ato mga workers na rin. Di mo, dugangan mo pa sang halin sa Manila, OFW. Di din tani sila at nga sektor idasok man, service sector, din tani sila sa BPO idasok. Kaya ko yung nabalaan ko subong yung sektor natin nga medyo open, agriculture mo. O, pwede na makasulod sa agriculture. Di karon ko nag-opsina kas Manila, puli ka di, manguma ka. Ina kung kabalo ka manguma. Ang punto ko dabala that the reality is, hindi pa ta ready. Kung ready ang province, kaya mga LGU, why na yung art problema? In principle, mayo na siya nga kuhan mo nga programa. Kaya kay tiya mo ng silingko, hindi tagani ka pa uglasang kapabalik ugla di sa aton mga diri lang naton ya dugangan tapalin sa Manila. Kaya ang guwa tadi, mas spike ang kuhan ang unemployment and underemployment. Yes. So, ang isa pagid, no, sa mga balantayan tayo in the coming days, kung maplasta na ni sa inyo. Now, hindi lalapit na malang tani magsukat ang gin-imponer or dapat ginaistoryahan na yata ni subong no kung ning krisis ang COVID-19 ang pagpasaka sa sweldo sa mga mamumugon, tinano ayan ang chances ka may ang chance ni Sir Win nga maistoryahan pa ini kag mapaboran sa mga taga-management kung may haragin man kamo iproponer? Di sa subong, no, ang sitwasyon, until matapos, ini ang ilang lockdown, di wala sang consultation sa amo, niya ang teleconference masyado kalimitado, no? Hindi kita makakuan sang position paper. Ang unagid, Art, ang pliti, ang pliti ka matamat saka. Karon, mag-meeting naman kami sa Regional Wage Board, ano niya ang epekto sini kay ang purchasing power ng workers naganubo. Ginubuan ang iyang sweldo, nagdugo pang purchasing power ya tungod pagsaka sang mga sa mga balaklon kay man sigurado ginayard this will be an economic recession mo para saganisbong the unemployment magataas ang inflation. At this point in time, kung magtayada kami sang ginatawag wage increase, sigurado ang kuan ang management kasi sila nga amo na ni sitwasyon ngayon pagpusaka sa sweldo
Okay? Pero siya ang pamangkot naman namon, mga sir ka, mga ma'am, sinong naigo out? Sinong naigo yung workers? Mm. Workers mo di akong naigo, kaya man, ang kwan mo, ang ginatawag na purchasing power, no, ng nubo dason, di kung wala sang saka sa sweldo sa mga mamumugon, paano karon ang ginatawag na consumer spending? Kundi hindi ma-prime up ang atong nga economy, kaya wala sa igasto ang workers mo. So ina siya art, pagkatalakayon kita namon on Yes, sir. or before November 26. Amo na siya ang last year nga pag-approve man, amo na nga tuig nga bulan. Sir Win? Nautod ang linya niya, alas 7:12, Action Radio, Philippine Standard Time. Action firing line. Ini mga ekspektasyon kag mga ginabantayan naton pagsulod na sang new normal. Actually, advance gani ni siya. Sir Winnie, sorry, ginautod ang linya ta. Okay ka, so, You were saying kay nasiling ko, sir, November of this year, amo ni siya tani dapat masukat na to kag pwede na kita tani ka file sang dugang saka sa sweldo. that's correct. 1 year na mo, nag-lapse na ang ginatawag na kwan, 1 year bar period, so pwede na kita makakuan. Okay. Makapasikuan nabi, matag proposal. Pero kabalo ko art, kwan ini, I think this is one of the pinakamadugo, ganyan nga kwan, nga, kaya man ang rason ba nila, may COVID mo. Okay. Diba? May Yes, national yes. emergency. Kaya ang pamangkot naman namon kung national emergency, sinong apektado? Primarily, the workers. Okay. Especially the poor workers. So kung magsiling ka mo nga may COVID, hindi mo na rason kaya tanan-tanan ta, nagatuan man, nagasuplir man sining binatubang naton. So dapat isurihanin agad ito nga, kung ano man ang reaksyon sa management, matagaan natin mula sang ginatawag na economic relief, no? At this point in time, nga nagaduloble ang problema sang workers art, no? Sa economic, kagaiban mga bagay. Sige. On that note, keep us posted sa mga results sa inyo masunod nga mga meeting sa Winnie. Salamat, Gid. Good evening. Thank you. Good evening. Action firing line. Istorya ini sa employment. Istorya ini sa kapalaran, sa maordinaryo nga mga mamumugon. Subong tanan, hindi naton madula nga hindi giniya masapawan ang isyo sang concern kag seguridad kon parte sa safety sang tanan sabay mo nga idulot sang COVID-19 no nga nagasigi pa. In fact, kalibugan ning ulo ko kay siling sang DOH, siling nga ara ng second wave, mabatyagan ta na, pero I don't think ini second wave na ni, no? Subong ari ang mga balantayan. Diri ko anay sa COVID-19 update, no? So much sa parte sa mga mamumugon. Kaya mga mamumugon ni Permido, second, matyagan ko daw inang second priority or kung kaisa gani, basi mapaulihi pang concern ni nila. Iya mo? Action firing line. Ang kalabanan gitsubong ang ginatutukan sa gobyerno halin sa national and local is to fight COVID-19, no? To fight COVID-19 kung paano iniawayon, kung paano naton ini masarangan nga kita maka-survive. Action firing line. Speaking of sining ginatawag naton nga pandemic nga COVID-19, subong way pa medisina o way pa sang vaccine or bakuna nga nadiskubrihan nga makabulig agod nga magkalamatay madula na ni totally madula man ang kabalakata sa COVID-19. Action firing line. Pero ari lang ang natalupangdan ko. Sa madamo nga mga departamento, isa sang nagadali nga gusto gid makaumpisa gilayon sa amo ang pagbukas ng klase, ang Department of Education. Tisubong hindi balak kon matandaan niyo under GCQ. Ang mga 20 anyos panubo gani hindi ginatugutan nga makagwa. Ang mga 60 years old gani way ginatugutan nga makagwa kay delikado or sila ang pwede mangin prone nga pwede tapikan sang COVID-19. Action firing line. Which is good, no? Which is good.
ginatinguan sa government nga proteksyonan sila. Since nga way pa ni maano-ano, kag hindi pa klaro kung saan o gid matagan solusyon ang problema sa COVID-19, natingalahan ko yang ang Department of Education ano ni ginadali isang buli nila to yang ginadot-dot kinga sa Agosto 24 pabalikon ang klase. Action firing line. Damo ginikanan ka pamangkot sa akon sini mo. Siling art ano man konforme kasi na siling ko ako ya. Bisan pa nga magsakripisyo ang akon bata nga hindi ka eskwela siya katuig gimuon ko na. For the sake nga hindi lang siya matapikan, kang hindi lang nga mabutang sa riskong kabuhi, seguridad sa bata mo. Action firing line. Di sa eskwelahan, hindi lang ni kay security or seguridad sa ikayong lawas sa magkabataan, estudyante ang dapat amligan. Ang mga manunudlo daya karon nga mo maga-report kag maga-plastar halin pagplastar sa eskwelahan kag amuning mag-atipan sa mga kabataan, butang mo pa may social distancing. Wala mo ya ginabutang kag ginadepensahan ang mga manunudlo mo nga basi matapikan man bangod sa temprano pa nga pag-umpisa sang klase kung madayon Agosto 24. Online sa firing line. Joining us tonight, risato na pagpangalagad amang tagpamuno sang grupo sa mga manunudlo, no? Isa ini sa nagabuligid ang grupo sa Alliance of Concerned Teachers, ang ACT, and we have Mr. Richard Ilangri on the line. Sir Richard, how are you? Mayang gabi, sir. Mayang gabi, Action Art, kag sa tagsalamati isang Action Radio, mayang gabi sa inyo matanan. Sir, subong ang ginaistoryahan, DepEd gusto ginila may mga proposal by August 24 nga ang klase sa elementarya under sa DepEd nga plano maumpisa gid ang klase. Ano ang paglantaw diri sa Alliance of Concerned Teachers, sir? Ati ang aton nga Alliance of Concerned Teachers Philippines siya nagaduso nga tun-an gid ini sa Mayo kag hindi maluyag nga mahabutang sa danger ang kabuhi sa aton mga kabataan. Iti may mga pungsod na nga nag-una Abril katulad sa France. Pagti may malasakit na dito ang kabataan. Kag sa August 24, primero ti ang itong plano with sang DepEd pero subject for change man ni Action Art mo kay kanamo sa ginikanan subong nga naga-air sa pagpamatok. Pero may mga platform man ni Action Art nga pilian kay ang lima ni ka platform mo. Ang pilian ang face-to-face. Una na siya kaya mga katubangay kay kamuya sa Eskwelahan. Ang ikaduwa, online. Sa mga ginikanan nga maka-afford, na lang, via internet abi, no? Real time. And then, ang ikatatlo, offline. Ang wala sang internet, pero may gadget siya sa ilabalay, pwede nga ipadala ang leksyon sa pamaagi sa messenger or whatever. Buksan niya kung may internet siya, no? Kung wala sa internet, buksan niya lang niya sa iyang laptop or gadget. Sa ikatatlo, ikaapat, nga mga kabataan nga majority sa atong kabataan do wala man internet, wala man sang gadget, modular na siya, no? Ipadala ang leksyon sa papel, kag amo nang ilaalansiran kag tun-an. Kag ang ikalima, combination sang may internet, wala internet, modular, tinatawag na blended. So, amo man yung ginagam-agam sa mga teachers naton sa ating union base bla pagbalik ang gwa sina alibawa si Saka School, no? May mag-COVID dira isa ka bata. So, pwedeng basulon ang school authorities, ang teacher, nanti daw ay kamoy kasunod sa protocol. So, doon sa hindi ka nakuman nga talutang doon. On the other hand, kung hindi naman kita mag-learn tungkol sa kadlok natin, may danger naman nga daw pareho sa kanta, Action Art nga the devil and the deep blue sea, no? Daw wala kapilian. Kung hindi ka mag-abre,
siyempre, ang aton kabataan, wala sang opsyon, why sila sang ma-learn. So, maging ignorant sila. Kung mag-abre ka naman, nabatian natin sa mga ginikanan, yung kung mag-abre ka, maalam nga bata, pero basi patay lang nga bata, no? So, kinalambro balansiho natin kung gusto kita sige ang pag-alam, pero ensure tagid nga hindi mano ang mga kabataan, no? So, kung daw lang alang gid man, halimbawa pag-uugos, tagang kaso sang COVID, sige pataas, most likely online, offline, modular, o kung blended yung mga ginihaton nga mahimo. Kag ang face-to-face, ang ideya sang DepEd sa face-to-face, imbis nga 5 na sila kaadlaw magkadto sa eskwelahan sa naligad, kaduwa na lang. Kag imbis sabi nga 40 kabataan na nagakadto, 20 na lang pakadto, do buhinan gid almost half para mag-jutay. And then ang mga eskwelahan, ayawan ang mga school heads, no, kay ang budget sa buong eskwelahan ituon gidira nga pangbuksan additional nga mga gates sa mga washing area, tapos mapaobra sa mga face mask sa mga kabataan. Kag sanitation gid ng paghalin sa kabataan, isprihan ang mga pulungkuan dira, chlorine or bleach sabi, no? Para pagka-abot naman nila sa adlaw, nakuha na sila. Hindi na sila makontaminate. So ang danger naman sa action natin, kinatanaw na sa aton mga health expert, na ining kabataan, although nga masakit, prone sa pagmasakit, pero maging prone in as carrier, no? Correct. Kay kadamaan, maging asymptomatic sila. Ang matabo sini sa aton pagpanalawsa, o din sa mga expert, either nga may masakit sila halin to sa ilabalay, dalo nila sa sulahan, and then dalo naman uli pabalik. Kag mga gulang-gulang to, may mga diferensya na amoy ang magmalasakit. So, dako pa ni nga plano sang department sa gobyerno. Kaya sa July, August, data mabalaan kung tutuod ito hambal ni Secretary Doki nga nag-flat, no? Kag second wave na ini, meaning kung sa August na magtapos ng second wave kung ugyunan atong iya ginambal, no? Kung galing ka daw bibitable po man to. So we hope magagamay, pero hindi kita mag-expect na ang COVID madula, no? Kay pares ng Spanish flu ba sa 1918. Yung Spanish flu until today, araya ko ng Spanish flu, galing kay dormant na siya. So meaning tanan kita, hindi kita maka-expect na madula ining Spanish ang COVID-19. Pero kung paano natin i-deal, pwede kita yung continue education, yung hindi kita mag-face-to-face. Kung ang private school at ilaban na euro, pwede sila online. Di kami sa public, pwede makamiya ka modular, no? Basta ang learning, magsigi lang. Kag kung ang mga kabataan may mga USB dira, ipadala na lang ng bilong lesson sa ila. Kag kay laban sa ila, may mga Facebook naman nagakuha naman sila, naga-online, pwede nila na makatuon sila. Hindi man kami kadiman sa turti kadako nga dapat nila mabalaan, kundi ang mga essentials lang, paano makasurvive sa pandemic. Di sa mga hinterland siya nga daw hindi kinalabot sang kunano, di radyo yung makalabot nila to, no? So, di dapat siguro na kung magprograma sila sa radyo, makuha di sila time slot sa Action Radio, kag ikaw makuha ni sir, mabulig eksplikar? Ate, pwede na Action Radio. Malecture kita diri ho, pod ari sian, maestra man ni sing una. At least madulang kakulba sa ginikanan ang learning, hindi taman makompromise. Hindi ko na kuya gani maglantaw ining internet ya, do hindi giniya. Kay bisan ako gani may internet ko, aga may plan pa kung ginabayaran kada bulan, gaigod ganing internet ko makagulo online kay mo ya basi kon igo magbalik lang ang ginambal ka maestra mo ato na sa talipos-puson. Amo ganila kay susubong may mga platform na pwede man maka-internet magaling kay base kung magdulungan kita bilog nga pungsod Pilipinas, si mga 27 million ning kabataan mo.
O, kanti, para sa imo na eskwelahan, sir, kung magbalik ka rin halimbawa, madayon August 24, mabutang ka dira sang internet nga baskog sa imo para nga makahimo ikaw sang online nga pagklase sa mga estudyante mo, sino karon na magasto? Tiyan mo na gani nga may pagwa kami nga kuan nga position paper panawagan sa gobyerno nga kung dayon no yung ang klase dayon no nato ng klase amo ning gina Alas 7:27 Action Radio Philippine Standard Time. Action firing line. Ini kabahin sa ginadiskusyonan ta because tisubong ginalingaw kita ako may parti sa kung ano na lang ginaistorya naman sa gobyerno ka as if nga daw ginamat-amat niyan nila dula ang kabalakata kangawa parti sa COVID-19. In fact, kaguluwa na gani ang ginadiskusyonan sumong parti sa chatcha na ang mga ginatalakay sumundo ka irrelevant pala sa sitwasyon tagidya nga mo ni kinanglanon tati this time amo ni aton nga kinanglan ang publiko mangin aware no kay at the end of the day tanan kita nga ginikanan nga may kabataan kun nilali dayon ni sa August 24 ambot kun anong magwasi ni daw sir sorry ginautod ang linya ta. Oo kun dayon nun gid man kinalatagaan option ng ginikanan kung ano nga platform nga gusto sa ginikanan. Kung magsibing online pwede na yan basta may kuan sa balaya may internet. Okay. Digid, no? So tagaan hindi kay kun daw na gadwa-duwa ang ginikanan kung may kahadlok hindi mag face to face no. So para lang daw wala sang kahadlok kagwa wala sang debatihan naga-unite kita nga gusto naton nga bisan sa tunga sa pandemic ara gyapon ang pag-alam sa kabataan pero ang precaution na blaki kun ara sa balay di at medyo bululigan lang ang kuan man lang pagpangduwa-duwa ara sa mga grade preschool ka grade hasta grade 4 kaya yung ibang nga ginikanan so tinagaubra kami tapos doon di kami di sagad kayo tito basid na imo ginaya ara kay di sa kilid sa imo nga bata mo. Pero sa mga grade 5 to senior high school, pwede nga tagaan mo lang ni guro sila shift work, kag i-check lang sa teacher, no? Kag daw mo ina ang mga para nga badula ang kabalakab sa atong mga ginikanan. Sir, sa part ninyo, no, sa Alliance of Concerned Teacher, daw ay kamoy ang plano, abing upod sa DepEd, mag-conduct, abi halimbawa, patawag tang parents, prior sa August 24, meeting ta bisan online lang dra o kung may mga group chat man ang mga parents sabi tilawan ta lang di ganaan subong konsultahon ta binanong inyo paglantaw di nanong sarang ta mahimo and then there will be an expert or health dira nga maka officer nga makabulig eksplikar sa parents kay siling ko amo lang ni nga dali-dali on why man mayog eksplikar ang depend ng liga to na interview man din ni Action Brian pero di na blang hindi mo makonvincer ng ang ginikanan okay no problem padala yung kabataan ninyo sa bulutuan kaya mo so on and so forth ng mga reasons sila ko basi magbukas sa August 24 kag laka pa sa lato-lato sa mais ang estudyante bla sa raw kaya mo ni Action Art nga part na sa plano ipatawag ang mga parents tag jutay lang daw tag 20 kadilo o tag 30 lang kag i-explicar kung magambal ang parents sabi nga online ida medyo maagrihan ay kamo dai pagpa-enroll na magsiling online, may internet ka mo sa inyo bala, hindi kay basid na pagsiling online, malisensya ang bata nga mangita sa shop, internet shop, amo magyapon. Correct. So, sigurohon nga kung magsiling online gid sa balay, nga tapos kung maglakat ang bata, hindi na ipagpangitaon sa eskwelahan, kasi katabo na kung isa action art po, wala agreement, balibad ang bata nga malakat, gali kay halimbawa, ito natabo na sa kapis, ito nga nag-submit pa siya, tinadiscuss siya, kundi nadabasulan pang teacher. Kung silinga online, Adriana ito nga pag-online siya na, schedule yabi, Martes, Monday, Wednesday, kung madayon di ang pa-eskwelahan siya, Martes, Wednesday, ang tatlo kadlaw, sa balay na. Ikinala ang ginikanan, amo na dahil mabantay sang bata yang kung amo na yung time na inog klase na iya sa online, bantayan niya, hindi kayo pa masiling nga bata, pang malakat po sa amo niya, karoon ko na hindi na pwede. Hindi kanan, mamasol na yan, no?
Okay. So i-explicar gina namon action art sa mga ginikanan kag papilio na sila sang ila nga gusto igaling kay ang aton din nga mga napropagado nga bahin sa aton sektor ti modular no modular ginalakalabanan kag ti base iban magsugot man face to face ti dako man ang risgo sa aton mga teacher ay tinatubang sila sa different children at alin sa community ti amo pa nang amon man natubangon gali kay kami nga teacher ti ang una nga pagwa sang pandemic ti ang aton frontliners mga pulis mga nurse mga doktor ting second niya uro kami naman ni ang frontliners pag kumadayon ni sa August 24. So, why kami may mo kahit amon ni amon sinumpaan patriotic duty nga mag-learn ng aton nga kabataan. Okay. So, pero kung magbukas gid man, ready sa inyo part nga mga teachers, why man sir may nagapalabot nga concern, members sang Alliance of Concerned Teachers, nga daw sila mismo pangalag-ag nga mag-report na sa eskwelahan? Diara gid sa nag-presko na to aton nga act national nga tiyang ginademand dito ya nga kung mag-open gid man ang klase ang tanan na daya kung maka-afford man ang mass testing mas maayo kay isa ka community nga ginasuspikan nga may mga COVID dira mass testing kag kung pwede mismo ang ka-teachers kag kabataan rapid test nanay kay para nga para nga maibitar man no. Pag tiyan mo ginademand sa aton ng mga ACT Philippines na kinahanglan ng seguridad sa kabataan kag sa teachers mismo action art. Sige. So malawig pa rin, no? May nabilin pa kita more or less isa ka bulan kag mga 4 ka adlaw, no? Antes ina magbukas abi kun madayon gid man nga mo ni dapat istoryan tani kay siling ko iniya nga istorya tanan nga may mga kabataan tanan nga maginikanan mamati gini kag magpartisipar kay because at the end of the day amo na ginambal naton kita iya mas gusto ta nga maproteksyonan bisan magmasakit lang gani gusto ta kita na lang ang ginikanan instead sa kabataan tamuti iniya karon daw ay bla ma-plastar gid hindi pa may mabutang sa insakto nga perspektibo and then buyan ta kabataan ta halimbawa kon face to face pero daw ina I doubt, no? Dubious ko nga mo na matabo. Butang ta nga modular. Galing ti, amo na bla, modular. Tapos sino matudlo na kung ang ginikanan mo? Grade 1 man lang to. Grade 2, sino matudlo na sa kabataan man? Kaya mo pag ginangaton nga i-tackle action art kay part sang obligasyon galing sa teacher na kung mag-modular, modular man na online or offline ang teacher obligado nga hindi man daw no kag tuon ang balay sang bata kag tanawon kundi dira nga part nga naga-eskwela siya nagatudloanay sila kag part pa na niya ang counseling kuno ni istoryaw ng ginikanan ang bata kaya tuyo diri sang DepEd na hindi madulang entusiasm sa bata sa pagtuon so meaning sa mo ilang aspect nagapangayo makami sang insurance kag medical insurance sa impact sa GSIS kay medyo dako na nga risko kay way mo balance sa community nga katuan mo kasi may COVID dito or any other disease ya. So kung modular na dati ginapang ang DepEd sa Subong alin sa 14,000 ka mga competencies, no? Yun mo na lang na Subong 5,000 kay turtigil ka damo-damo sa aton dapat matunan alin sa pre-kindergarten hasta sa senior high. Almost 60% ang nabili na lang almost 60% ang inbuhin kag ang 40% na lang ang most essential amo lang na itudlo sa kabataan ang mga GMRC na amo na da kag values kay tiang lang COVID pandemic action na nakatudlo sa aton nga sa kadabuon sa gintunan naton ang pamatasan man lang gali kag ang health kag ang pagka-porsigido pag-share sa pariyo amo na siyang mga critical thinking adi amo na mga pinaka-importante nga mga competencies na dapat itudlo sa kabataan how to survive during the pandemic no so yes gin tudlo man sa amon nga mga higher ups sabi nga
hindi pagpresyuro ng kabataan kung ano gid kadamo ang matun-an nila. Kag ang kuan lang gid ang pinaka-essential, no? Kag dulao naman namon ang amon nga pananaw nga do pinaka the best kag nga teacher kung dugdabo kag isang gin kuan sa kabataan, gin kuan gin tudlo isa subong ya ang masarangan na sa kabataan, magsige lang ang ilang entusiasm sa pagtuon. So kag ang pinaka primary concern niya ang health kag ang kaligtasan sa kabataan nasyonal. Sige. So lawig pa ni siya no may ara pa kita more than isa ka bulan ti pero dapat subong masugilan una na ni and the public may no mga plano para nga at least paagi man sa amon diri makabulig kami disseminate makabulig may kuha sa pulso sa mga pumuluyo sa mga ginikanan sa pangkabilugan no kun anong mambal nila si Sir Richard. At sige aksyonar kay sa amon niya ti ang amon niya nga mandate magtudlogin. Kung anong luyag sa ginikanan kag sang department implement man namon pero ang concern ginato niya nga buligan ti ang anong tamalang ang tuod ang sige katuon kung mapahamak ang aton kabataan. So mag-alam sila pero sa pamaagi nga hindi mapahamak ang aton nga kabataan within our control kung mahimo pa lang na mahimo naton national. Sige, on that note, Sir Richard, mayang gabi sa imo. Salamat gid sa time. Madaming salamat aksyonar kag sa Action Radio mayang gabi sa time. Action firing line. Na-mention ko kaina na muno ko nga very relevant ini nga talakayan. Kung lang tawon naton sa kalendaryo, ang August 24, subong May 20 kita, sobra na lang isa ka bulan, no? Sobra na lang isa ka bulan, pila na lang ka adlaw ang sobra sa isa ka bulan, masugod na maumpisa na nido ginahunos lang, kaobserbar ka mo subong pagbutlak sang adlaw, alas 6 pa lang sa kaga, daw bago ka lang na mahaw, dugay alas 12 na. Action firing Doon ka nasig sa tiyempo, tabala. Now, ini pamangkot kung ang pumuluyo naga-level off ang pag-insyendita, bala ang himuon sang DepEd, maayo ini sa makabataan ta. Why kita nagasiling hindi maayo ang plano sa DepEd? Because gusto man nila ang mag-alam, matudluan ng kabataan. Yes. Big yes kita dira. Pero sa tiyempo subong, kapin pagid nga ari sa survival stage, recovery stage ang publiko, ang pumuluyong Pilipinon, inidako ni nga question kung anong matabo sini no? Sa pag-umpisa sang klase. Ako ya mismo, personally, kita mo tanan nga maginahimo nga protocol nga mga regulasyon sang DOH, mga regulasyon sang aton sini gobyerno gasunod kita. Ti karon sa mga ginikanan ni ngara sa mga lugar nga tuman kagutok bla, no? Mga resettlement area, mga lugar nga tuman kadamo sang mga illegal settlers or sorry to use the term, no, pero ti sa mga lugar nga squatter, ano na lang nakaroon ng sistema lada. Inaya sigurado way ganin og bakal bugas sila sa internet ya, that is impossible nga makahimo sila kag makasunod sila sa gusto matabo sang DepEd. Action firing line. Inaya sigurado gid nga 100% iban gani way pa man cellphone no? Ang mga nagatrabaho kapin parimedyo general ginikanan mo hindi gani ka pa, bakal si Papa sang kalanuno namon, di ba bakal ka pa imoya sang galamiton? Ginbuhi na natuntong nagabaligya ni sang konsibibot song pa. Niya ginbuhi, kagin suportahan talang ning negosyo sa mga internet ni. Dason, igo kwentahon, halimbawa magasto ka, kaigod man gyapon ang internet mo. Palos ang gwa niya Action firing line. Amo nang pinaka-worst gid. So, at this very moment, ako yan ang ga-encourage sa DepEd. Pagi sa ila sini maalam dira nga mga official, please. Istoryahan ta ini upod sa mga local government units, upod sa mga ginikanan, ano ang sarang tahimuon? Bala pasugtan ta na?
handa na bala kita? O, sa angan-angan naton nga pagbukas sang klase on August 24, Action firing line. sa private, yaman, sarangan ni sa mga ginikanan. Kay ginikanan gani, nagpa-eskwela man sa private, kay kayan lang na. Dugang nagaling nga expenses. Pero sa mga pigado, sa bukid, okay pa ni gani sa bukid mo. Nga dito lang lagapuli, ito nga hindi ka nikbatyag sa bukid to sang serbisyo sang gobyerno. Action Kaya firing bisan line. mag face to face sila tuya kunway malang sampangayaw magkadto to maestra bitaga dra man ang duway gid problema. Ang problema malang diri sa aton nga damo ang mga entry coming from different provinces. Nagapauli alin sa Manila, Cebu, and other areas nga medyo taas ang kaso sang COVID-19. Action firing Ay line. na ma problema kapro sa uma. Duway gid man gani ko nakita da nga problema. Pero ang pamangkot, ang aton opinion survey of the night, of the day. Nano ang inuya pa inu-ino siniman? Mga parents da, aber-aber, chikaron ta, handa na bala kita nga magsuporta sa plano sang DepEd nga buksan ang klase sa August 24. Anong sa inyo? Padara-dara sa aton sini nga chatroom, kay aton ina nga hatagan gid sang hostisya. Action firing line. Kanina sa nagpadala niya, Sir Art, good evening. May share lang ko. Ginshare man ni Parimulo Zart Mendoza ni, paring Junjun. Niya migo niya ang asawa, gusto niya mag-school ang bata niya. Pero ang bana, hindi gusto tungod sa COVID. Nga hindi niya pa siguro nga safe ila bata. Hasta naginaway sila tapos naglabot na sa punto nga nagambal ang bana nga kung luyag gid sa asawa nga peskwilahon ang bata nila, bulagan sang bana nga asawa. Kita mo na, tikulang dan pag-insinding ginikanan kundi kalamay. Action firing Yamak line. po sir, malapot na sa bulagay, tungod lang sa COVID. Amo lang na sir, share ko lang. May lang ko naka-insindi man tong ginikanan. Kung ang gindool siya, to sugilanon lang sa kapiyan nga nagpati man siya kagikulang man sa pag-insindi. Guba pa ang pamilya, guba pa ang pag-eskwela. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba.
Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Agad pa sa banwa, mabugnaw
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mga kaaksyon, madapos ang nagpalaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Ang aton sining COVID-19 news update ginadulog sa inyo sa galwan sang Grace Pharmacy. Oy, diri sa Pilipinas as of today 4 p.m. ang record sang cases nagdangat na sa 13,221. Ang mga naka-recover is 2,932. Pero ang mga nagkalamatay nagdangat na sa 842. Action firing line. Sa bilog nga kalibutan, kainang ginlawag ko sa action hotline sa aga, mga 4 milyones palang subong nag 5 million na ho. 10,113. Ang mga naka-recover is 1,975,978. Pero mga nagkalamatay is 325,332. Action firing line. Damo reaksyon parte sa mga ginpamangkot ko kon nanong mambal nila parte bla sa opening of classes. Ari kay hatagan tani pagtamo na mga mensahe nyo. Standby sa mga report with action Marlon Hinovia gikan sa provincial capital. Action firing line. Kay nung Tantoy Efren Tan dira sa La Castillana mayong gabi kay Philip Laurente sa Barangay Binuyan naman sa Morsiaga Monitor kay Rodolfo Bibotsong. Yes, husto kagid mga teachers, professors almost 60 years up na. Tapos ang high school, halos mayagangyang lang. Ang college, halos 17 to 21 years old kalabanan. Ang prep, kag elementary, hindi gani matotal discipline sulod balay. Sa school pa, mampang ginayat to paano ang ila social distancing kag face mask. Ay, kalamutan. Erlinda Soriano, sila nga, good evening, Action Art Monitor lang ko di sa kando ni. Oh, ara ka na da, chay? Ginakuha nilang, ginatamyaw yung taga-kando ni ko. O si Macau Gali Arsaga, Toto Romero Arsaga, kag July Inchik Fermin, classmate ko, may gabi na sa imo. Action firing line. Siling ni Rodolfo Song, ang tanan nga giho sa Pilipinas, especially government program pulos negosyo. Ang education sa Pilipinas kung ipaagi sa IT, ti ginapamanggaran nun mga tagiya sa Facebook, Messenger, apps, kag iban pa. Lihog ko pamangkot ko ng DepEd, wala tag ginapangayo, may budget para sa mga students kag teachers kung mga hospital, cause of COVID. Bot lang ngayon. Amo na ang pinakamasakit pa kaya mga far-flung area, wala internet. Kagalos wala mga electronic gadget, ti ma-deprive naman sila sang sistema kadiped. Kanami sa ila mag-obra ka program, hindi gani kapasweldo sa gusto sa mga manunudlo, kulang-kulang pang mga school materials kag supply. O kita mo lang na. As parent, opinion ko, sacrifice this coming school year, pwede nga next year na lang, ma-start ang classes kag dapat may available na nga COVID-19 vaccine. Siling ni Joy Angeli Maria may gabi da, monitor ko is Home 5. Jean Oy si Sir may gabi, Bibing Dagia Bautista may gabi, monitor lang ko di Alizares likod Magking. Barangay 39 may gabi lang sa amon Kapitan Jude Salusada. Inday Blaza gamonitor man Rowena Munies. Maninoy nunoy paglumutan nya ano ni obra ka siniko man. Brown out tapos si gagamit mo guba pa. Na pambirablas lang Maninoy. Gian Ross Binitin. Ya may gabi watching live here at DSB. God bless. Makutunta ni siya na ikotodo. Nga mo nagatabuaw. Nga namo gid ang naka-experience ang masami nga pag brown out aw. Monitor man si Bro Gabriel Hipilga ho. Bro, may gabi lang na si imo may lang nga pag-monitor ha. Salamat gid sa imo pagtutok karon nga gabi. Oy nga iban nindo hindi ko na mabuksan, di ni siya dapit man. Sige lang
Idiyaan ta ni karon dugay-dugaya kay ari na sa aton nga linya si Action Marlon Hinovia. Reports. Kay nasa diaman kay may mga OFW nga nagreklamo matapos ang indalato sila sa may IB maglona, no? Pero at least ang uli na intindihan nga proseso ang ginahimo sang province. Kay kung dira man sila sa Bredco Port, di man pwede nga pastanbayon sila da kag may rapid testing. For example, pag busisi sa ila sining nga madokumento, alangan nga dira sila magala ka standby sa Bredco Port. Action firing line. Di may mga nagreklamo to kay ina, pero ging klaro man to ni Dr. Zifar Gerhardt Kailian. Ang lain gibala sa sistema ta. Kay padala diri ang mga returning residents kag mga OFW, way gidyagapon until now sang proper coordination and communication. Ano pa matyag ni sang National IATF sa mga local di man nga member sang IATF? Nga kung padala nila sa baylo nga magreklamo, kabatunon mo gidi ano, bing choice mo sinaman. Action firing Pero line. dapat sunod man sa proseso. Now, tiyan mo na gani, we are not in a normal time. Dapat insindiyon man Kita mo, bisa ng gobernador kinanamuno niya, kung di ka mo magsunod, sakay ka mo liwat sa barko, balik ka mo tos ginalinan nyo. Action firing line. Damol ulan sining Nakson Eden, agaulan sagwa. Ahay. Ligo naman ni sa ulan, GM karon Liga to namin. Tulog siya sa second floor. Ano man? Sa second floor, siya na nanggigda. Dua sila. Why ko blay sa ginambala? Bot sinyo da. Marian Malones Oribe. Berto Bibing Tatit Moni Amay kag Richel Sampurok mga higugmaon barangay Panukoy. Diri kita na yo report ni Action Marlon Hinovia. Damol ulan na si mo Action Marlon may gabi. Action Art gaulan pero kasarangan malanga so sa nga mata nion ga tupagin man siya kung magagawa ka diri sa dalan mabasa man ang imo sa nga alimpuduhan. Hindi lang magwa na toy kay basi na ga daguo batian ko di sa sulod analysis booth. Yan naman, kung may plano nga maggawa ka mo, dala ka mo payong o kung na jacket man kay may posibilidad nga basi kung magbundak ini sa subong kay sa konseda ginahamtangan nabatian tang daguo may kilat pa nga paman. Uy, may pangilat? Oo, may pulo pangilat sa dutay nga paman. May galom nga badapol. Sus. So indikasyon ini nga base kon mayara sang tudo nga ulan kita ma-experiensyahan sa mga gabi. Anyway, dari kita sa bahin sa Kapitolyo Provincial, unahon ko lang ng importante Action Art nga reaksyon ni Governor Bong Lacson. May angot sa sining pizza nga mention sa nga Department of Education nga Agosto 24 nga pagbukas ang klase sa taran nga pampubliko nga bulutuan kag ang pila ka mga private nga eskwelahan Action Art nagpost naman gani sa ila sa nga schedule sa pagbaton sang mga enrollees kag ang pizza 24 na post man gani sang way ko kahambal Action Art nga taran-taran nga mga private school kung may pinalabang ka mga private nga eskwelahan nga nakapost na gani sila sa nga official Facebook page sang pizza man nga Agosto 24 na pagbukas man sang klase tibot silingon maupod man sila kung ba dayon ining pagbukas sang klase sa public may pila ka mga private nga maupod man sa Agosto 24. Now si Governor Bong Lacson kay na nagsiling nga kung siya lang ya ang pasugtan mas maayo Action Art nga ang klase sa sunod na lang nga tuig kay sa observation niya subong sa kaso sang COVID-19 ang peligro Action Art ara gyapon subong tuig 2020 so hindi pa ma-sure hindi masiguro ang safety sa mga estudyante labi na ini mga ari sa elementarya now kay para kay Governor Bong Lacson ang isa ka tuig nga pagpahuway sa mga estudyante
hindi man naguro malain para sila kay waay man sang madula sila. Now 2021 amo nang pinakamaayo action art para kay Lacson nga tuig. Ngaliwat buksan ang klase kay gasalig ang gobernador nga sa sina nga tuig may matumod na gid nga bulong o kon bakuna sa COVID-19 ang sabon man nga tuig ginapabot yaman nga maghagan-hagan na jutay na ang kaso sang coronavirus. Sa bahin naman action art sang laboratory bla sa Silay. Kay kadamo sang nagapamangkot action art kung ano ng status bala madayon o kung hindi nombal ni Gov ara na sa laban-laban nga madayon galing way pa sa patod nga petsa kung saan po ini pwede magka-operar kaya nagabot pa lang action art na makinarya machine kining RT-PCR machine bla amo ning gamit nga ginausar para mabalaan ang test na ginakuha sa isa ka persona kung RT-PCR ang paghahambalan. May ara sang 12,000 naman ka mga rapid test kits ang ara subong on standby sa bahin sa Silay Hospital nga pwede na magamit kung kinahanglanon. Nagjutay na lang kagamitan ko ng ginapaabot action art. Siguro kapasalig ba ng supplier halin sa Metro Manila? Ila siguro na supply mo pa lang ng RT-PCR test. Ang iban guro, hindi naman yung bulabudlay sila nga i-provide sa labing madali nga panahon. Ay hambal ni Gov kung makulo kompleto na ang kagamitan. Hapos malagyan pabalon ang mga taga-DOH kag RITM ayon sila liwat nga balikan ang ining COVID-19 laboratory facility nga ara dara nahamtang sa Silay Hospital. Balik sila, i-check nila kag dira sila action art makahambal ang DOH kag RITM kung saan o sila pwede maka-issue sang permit to operate kag accreditation. Yari si Governor Bong Lacson. What I can tell you is this, the RT-PCR machine is already there. 12,000 test kits is already available. There are only a few na lang peripheral equipments that we are waiting. No? We are closer to the end line than we were last week. I hope we can complete the equipment and then request DOH, RITM to visit and check and hope to get the accreditation soonest. Dumduman na isa sa mga nagpananguha action art para nga mapahamtangan man sa kaugalingon nga laboratory testing center sa Negros Occidental. Amo si former congressman kaga subong provincial consultant nga si Albe Benitez. So hindi naman na siguro madugay-dugayan na. Base kung sunod nga si Mana, pwede na maka-operar ni. Kay damo action arts ang dapat kuluwaan sang swab specimen. Kaya binigit ini man inabot nga mga overseas Filipino workers nga ang ginatos pagani stranded dito sa Manila kag sa area sang Cebu. Oh, nautod si Cebu. Nautod ang signal ni Action Marlon. Balikan lang siya. Action firing line. Alas 8:12 na siling ni Maria Lupit. Tani, kakason na lang ang senior high. Kay dugang pagasto, krisis padaan, diretso na lang college. Oh, Helmond Garbanzos, ila na yung kadiped, or mga school, maka-income, maka-money na. Sa safety, wala na sila yung care sina. O kita mo gilang na. Arat na siya. Action Marlon? Action, isingit ko lang kay nakunuhan mo ang OFW nga 45 nga nag-abot kay na. Sa 45 action art, may ara sang 3 malang sa ila to.
ang medyo may gamay nga reklamo kag pamangkot sa provincial government sa interagency task force kung nga ang magkanto pa sila diretso sila sa banwa sa Idi Magalona. Okay. Kaya ginpanggit ni Lacson Art diri sa may sunat sa Bacolod nga ang 5 ya magdiretso sa hotel diri sa Bacolod. Di may ara sang pagpatmakina si Governor Lacson na sila niya ang naagyan sa mga OFWs nga nag-abot man diri ang nagbuligan sa provincial government amo man ni dito sila naging diretso sa COVID healing center sa Idi Magalona antes sa Ilohon sa hotel. No? So sa 45 nga nag-abot kaina hambal ni PNPD head Dr. Jeffrey Jahat Kailian tatlo ba lang sa order medyo nag-reklamo sila pero ila sa nga reklamo sa ulihi na okay na pala sila na mag-upod dito sa Idi Magalona kahit kung hindi sila mag-upod wala sila choice babalik sila sa barko kagin sakyan nila ito i-proseso sa Idi Magalona ang ilan sa ng tanang mga papeles kuhaan sila sa rapid test antes sila sa Ilohon sa hotel sa buligman sa OWA. So muna sa kainang pagpatag sa ato sa na gobernador. Gina-insindi man sa gobernador ang sunat na Banatyagon sa mga OFWs kaya dito ko nasigit na lang nila nga lugar sa Cebu man o kung sa Manila gin-quarantine na nato sila. Ang ila sa Banatyagon, ila sa Luyag magkapauli sa labing madaling panahon sa ilang lugar upo nila sa Padilla o galing kay hambal ni Gov mayara sa protocol nga dapat sundon. Pero ang RT-PCR nga machine o laboratory kuan siya center almost nga tapos ang gidi ang pag-set up. Ara na Art sa may isa kahulot ang kwarto na Art sang una dira sa sila hospital TB facility na da. Para sa tuberculosis bla. Okay. Isolation room ina siya na pwede gidya himuon COVID-19 laboratory center. Kaya may ara na sang negative pressure room. Nga isa sa ginaganglan na pagtukod sa COVID-19 center. Ara na nagabot na. Ang ibang sa mga pasilidad ipaapas na lang posible sang supplier halin sa Metro Manila. Dapat kinakailangan na pero galing ang problema kung may plano ng Department of Health nga magpatigayon sa rapid testing o sa massive RT-PCR test ng gidya. Ang DOH nga National Art daw hindi sila luyag magamit sang mass testing. Ang ilaluyag gamiton expanded. Expanded? Why pagani kita magano-ano? Why pagani mag-mass testing? Ma-expanded ka na? Dari sa Negros Occidental, ang importante ang Art Maria na ang test na ginapatigayon maganda dasig. No? Muna action Marlon, kay para nga at least hindi man lang maglawig nga inang nagapinsar ang galain-lain ng pamitsaron magkisa sa OFW, layo ka na sa pamilya mo, mga returning residents, gagin quarantine, di kundi nagdugang pa ni sa ilaban kangawa? Ang UWA Action Art, isa man sa nag-explain sa mga OFW, okay, pag-abot nila sa Puerto. No? So, expected na ang nasun nga batch sa mga OFWs nga negrense, may ideya na di sila kung ano ang himuon sa ila pag-abot dire sa Bacolod kag dire sa Negros Occidental. Kaya mo na kay koordinasyon gani kay kun ang national tani Action Marlon kung nag-coordinate adi sa ITF ano ginahimo ni para ma-explicar na mo ni nga daan na mo ni pag-abot to matabo sa inyo kung taga province ka dalon ka dito sa facilities ang province for processing. Na kundi why na question di sila matingala ang taga Bacolod yung diretso sa hotel kag mga in
ang ila to gindala to sa ibe magalaw na kundi nagreklamo gilang tong OFW. Yes, Axelard, kay isa na sa problema nga din atubang sa provincial government. Okay. Why pa nalabot ang listahan la sang manupauli di kay ang listahan na sunod para sa Marina. Oo, mag-abot diya sang mga... Amo ni Tani Action Barlo niya, ang tudloan sa DepEd. Kaya yung DepEd, kung di ka plano sa mga online nga mga leksyon, ariyo government agencies, dapat riningon ganin nila niya, group chat lang nagkaubra sila sang IETF, nga sila lang tanan members na, kundi apos mag-communicate sila. Oo. Kaya na, may mga internet man ang mga opisina nila. Kung mag-online, ang ginikanan, obligado, gid. Baklan, laptop, computer, ila sila niya baka. Uy, gani kayo nung bakal isa kadusina, tinapa, laptop pa? Gani man. Uy, panapiho, siguro August 24. Kabay pa Kay ani kadaan, si Governor Lacson, kung siya lang, luyagya next year. Kay sigurado, sunod, damo ni ang maupod man ng mga local chief executives dari sa Negros Occidental. Na, isa pa na. O kag malita ba sa ulihi, asun art napagawa na sila sang official stand la. Ang ato sa rin grupo sa mga mayors dari sa Negros Occidental, kag pwede mapadala dito sa DepEd Central Office. Okay. Kag Cafe Furnace ang Malacanang. Ay ang may last say action art ni si Presidente Rodrigo Duterte. Sa saring pizza nga pabukas sa klase. Bati ko sa report mo sungod to kay nga may ara na sa mga petisyon gani nga ginapalagaw subong amo na no to opening of classes? Yes, tama ta sunod. Nagkalain-lain nga mga sektor. May ara grupo sa mga grupo sa ginikanan. May ara man action art manurudlo mismo. Kag mayara grupo sa mga estudyante. No? Amatamat action art ni basi kon dason gani nga adlaw guro basi official nga launch nila ang petition plan para mapalabog dito direkta sa bahinsang gobyerno nasyonal. Mayara na gani kabataan niya ining mga nagalalakat lang nagakuha balon lang kadadlaw. Gadali na gani ang mga opening of classes. Buti kabataan niyo ay nagpaminsarya bisan kisa, bisan may balita COVID-19 do ay mali sila sapak. Tay sila nila mo kanugun, hindi ka bukas pa sa August 24, may balon naman tani ka na daw ba? Kag hinawa na, masala kita na sila sa nabarkada eh. Na, isa pa na? Oo. Tuod na. Kay kisabi mong ginikanan, hindi ini makapadisiplina sa kabataan nila. Pero sa eskwelahan to na maestra, kisa nadlukan ba sa kabataan sa ginikanan la mo? Oo, gani man. Damo ko na ikilala. Oo. Nga sutil kung sa balay nila, no, porti ka angga gitudo, ginapaboran tanan sa ginikanan, pero pag abot sa eskwelahan, disiplina man sang mga, inaya mga matarong kag mga maayo lang magdala nga mga manunudlo. Ako yung gasaludo, gikustanan ng mga manunudlo. Budlay ni isang trabaho nila mo. Sige, boss balak sunod kay tinuan nga makuhaan sang stand pa ng chairman sang Committee on Education sa Sangguni ang Panalawig kada. Kunanong mambal niya ang presidente sang League of Municipalities of the Philippines. Okay. So kay sigurado ko sunod isang hambalan ban. Sumugod sa mga adlaw, buwan so sumasunod pa. Kag samtang nagahilapit ang Agosto 24 nga bulan kag pizza. Kita mo naman gani reklamo ganing kabataan ginikanan sa miscellaneous lang alamutan nga pila ba lang nakisa sa mga bulutuan sa public ayan pa kun obligahon mo ni sila pabaklon na gadget sus bisan gani guro inog baka lang sang USB gamiton why na? Kag isa pag sunod kun madayon bing August 24. Mayara man nagsunod sang paglimit sang kanamuon sang mga estudyante. Mayara man bulutuan nga nag-announce sang opening sang enrollment. Pero mayara sunod sang guidelines nga dapat sundon. No? Dapat isa lang kang ginikanan maupod, mag-enroll. Kung mabukas ang klase, MWF, nga,
ang tunga TTSS kay para matuman ang ginatawag na social distancing gapon. Okay. Ang pila ka mga initial nga guidelines nga gi-impose na yasan pila ka mga private nga bunutuan diri sa sunod sa nga Bacolod. Sige. Ako na sunod ang natipon pa nga balita gikan sa Kapitolyo Provincial para sa action firing line, action Marlon Genovia. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Action firing line. Mayong gabi lang kay Sir Maymay Fernandez Estrella, Reynald Horigi, ang tagpamuno sa Moises Padilla Municipal Disaster Risk Reduction Management Office. Sir, mayong gabi na sa imo. Kay Barangay Kapitan Juan Zoniel T. Malayang, mayong gabi man sa Barangay Kabug niya. Kagay Sir Dindong Guzman Severino, Noli Eugenio, oy Tito Tino Castaneda. Araman si paring Simeon Ronquillo, Nestor Escobido, Sir Bong de la Paz, Elin Caborubias, Francisco Gamuza, Maria Teresa Bayani, Nitong Garcia, Rodolfo Song, kaina pa ni siya monitor mano, Maymar Fernandez Estrella, ano ba sa ako nagali? Names ag Samusam Gavito. O maing gabi dara sa inyo. Maninay Wilma Antupina Sugaton, maing gabi. Sir Andy Delgado sa Tokyo, Japan. Tokyo ni si Boss Andy. Basta Japan ni siya ang sigurado nga sa Japan. Bro, JC di Kilato, o taga Moises Padilla ho, ini kainato taga MDRRM mo, subong naman, taga Bureau of Fire Protection. Thank you sa inyo na, full support ng Moises Padilla. Joseph Pacifico, Joey Oliverio Pulao, thank you gina, Joey Oliverio Pulao, thank you sa pag-monitor. Maymar Caberte, Erlinda Soriano, ano ba sa ako naman ni kaina? Sige. Diri kita watching maguno si Paul Espat the Third, Joe Mario. COVID is just around the corner. O, kita mo lang na. Renan Aloro Rico the Second, good evening. Monitor lang di kami ni Mama kag Papa. Diri sa Hacienda Kabungbungan, Barangay Sagang La Castellana. O, thank you da sa inyo. Alma Lopez. Kag sama nagapamati kinatamiyaw ya. Agapi Zo. Hindi kuya magpasugot nga ipaskol ko akon bata. Virus niya ang kalaban ta. O kita mo na. Jinsky Evangelio Valenzuela. No school on August 24 for the safety sa mga bata. Sir, o tigita mo lang. Hindi siya magpasugot man no. Depend. Abi, explica rin yung ginikanan ni. O, si Maria Lupit, gakasaw lang niya si Briones. Mayo siya, kay ara na sa waiting time. Ay, klain, waiting time ha. Magabataan na mo niya, hubin pa. Kagdamo pahandom sa kabuhi. Na, alada, sigiyada. Junel, saludo, next year. Para safe ang mga bata, delikado. Ote. Si Gian Ross Binitin, good evening. Watching live here at DSB. Mga mga listeners gini Action Brian, no? Kag mga kilala na sa DSB. Rowena Muniez, good evening. Gamonitor lang kami Barangay Kabog. Thank you ha. Inday Blaza. Mahingap iman, Bibing Dagia Bautista. Monitor lang di sa Lizares, Ligana, basa ko na ni kaina. Jocelyn Arisivita, Ulak, good evening. Joel Dingkong, that's a very good idea. No vaccine, no school. For what use we don't sacrifice our children? No need school. Oh, do laban gidi ang di paburaw. Mary Ann Malunis Oribe, Aksonar Tamyaw kulang da Berto, si Bibing, si Tatit, si Muni, si Amay, kag Richel, Sampurok,
Mahigumaon, Barangay Panukoy. Araman si Rona Rose Nipunan Suyom. Nyamay Gabi Aksyon Radio, dira sir subong kulang na search ang madalas nga pamatian ko sang una. Bago ilang na search ko no, Aksyon Radio. Sige Alet sa Alphabito. Tito Jojo Anlap. Pabaos Tito Jojo Anlap. Liga monitor man daw. Sa imo pod kami sila ni Tita Stella Alphabito. No? Kumusta lang sige makalabot ang pagpangamusta. Tiyo ni Mrs. ni si Tito Jojo Anlap. Arjulina Labasan Fuentes. May gabi ang sunart kapamati kami sumunga. Thank you gida. Allen Transporto. Good evening, Aksonart Monitor ko si Toto Allen sa Masville, Barangay Kubay. Monitor ang mga angels ko. Si Joy Joy, Jenjen always monitor man Tatay Moroy. Nanay Leti, Mama Idna, Lapar, Brad Alex, Budoy, Bayaw ko, Inday, Rolina Transporto. Always monitoring man, Aksonart. Sige. Ang iban, karon naman, dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Firing line. Donag bundak, nagdamol man ang ulan sa gwa action hands, no? Mabatyagan ta sa top kay na, pero donag dali lang. Donag hulaw man gilayon. Josephine Morillo Civil, maing gabi, thank you, Gid. Corazon Villasis Gayo, o sige
ang iban karon na lang napalihog dugay-dugay. Nga gaon ko lang ang report ni Action dahil Salazar gikan iya sa Bacolod City Hall. Nagakontak kita sa kay ambot ko na labot Action Dale si Ma'am Pasitero kay kagabi ito damo pagreklamo, may mga nagahulat pagyapon ano man, may mga contribution pa sang SAP kay siling to pila lang to ka days ang ginatag natapos nagid ang ginahimo nila nga inventory kung wala giman pabasan ko lang niya no kay importante ni kadamo sang nagahulat pa ho nga laom nila matagan pa sila sang social amelioration program, Action Firing Line, financial assistance. Sus, matyagan kong tao subong portigid ang problema no ini magbalik sa new normal ni kabay pa nga madayon na damo gini ang mga balantayan ta no kawadon sang trabaho wala kwarta wala pangitan-an isa sang pinaka way magkupamahog pero siya sang balantayan ta kinawatay hindi naman ihamak mo. Action Firing Line, Ara na si Action Dale kadtuan ta si Action Dale Salazar mga balita gikan sa Bacolod City Hall. Action Radio City Hall Report. Para sa mga detalye na sang balita, ano kaya ang balita ni Action Dale, gikan sa Bacolod City Hall, importante manihoy, kay may sila ni Mayor Bing nagpanawagan sa mga barangay officials, siguraduhon na masunod ang minimum health standards sa ilang lugar. Okay man na. Kag may palayag man, timely man, may palayag man si Councilor Novero Blas, Councilor Renisito Inoy Novero, parte sa pagbukas klase man. Matiyan ta mga city officials tabi. Ay, dali lang importante nila ipaibaloho. Ginapaksyonan ang taxi nga nasakyan kaina, Halin Regional Hospital, pagkadto Tangob, Purok 8, may nabilin sa imo compartment nga bag. May unod nga mga bulong. Sinila nga hapon, liyong lang uli sa Action Radio o kung mag-contact sa cellphone number 0928-686-2501. Importante ginakunong mga bulong ay maluoy ka man taxi driver. Basi ikaw ni nagkargaho, alin sa Regional Hospital, pagkadto sa Purok 8, sa Tangob ang compartment mo may nabilin dira nga bag, may mga unod, ti may bulong pa to nga importante gid kaayo. Action Firing Line. Sa detalye na sambalita, let's have Action Dale Salazar. Action Dale, may gabi, please come in. Action Art, ginaprubahan sang sangguniang panglungsod diri sa may syudad sa Bacolod ang isa ka resolusyon nga nagapanawagan ako nagapangabay sa Department of Education nga kon mahimo India na ipagdayunon ang pagbukas sang klase sa mabot nga Agosto 2020. Action Art, ang ining resolusyon ang ginaprubahan sa regular session sang sangguniang panglungsod kaina sang hapon Mayo 20 kag in-author ni Bacolod City Councilor Renisito Novero ang nagapungkuman nga chairman sang Committee on Education sang Consejo Action Art. So sunod diri kay Councilor Novero base sa report sang Department of Health everyday nagasaka ang COVID-19 cases sa Pilipinas. Action Art nga sunod siya mag-resume ang klase sa August 2020. Baka big na delikado pa para sa mga estudyante kag sa mga teachers man. Action Art no kung madayon no ang plano sang Department of Education since ang ila sining pronouncement by August 2040 no magbukas ang panibago nga school year 2020-2021. Action Art. Sulo kay Councilor Novero kung usaron ang traditional nga pamaagi sang pagtudlo no or ding basic education nga face to face bala nagatubangay ang teachers no pag ang mga estudyante. So amo ni siya ang makabig nga delikado. Action Art bangod sunod sa ara sa gihapon ang threat sang COVID-19. Sunod sa konsehal, may mga panawagan man ang mga ginikanan, mga pila ka opisyal, na kung mahimo, ipaiway ang pagbukas ng klase, tub-tub nila nga mag-subside or maghagan-hagan ang COVID-19 cases diri sa pungsod. Action Art. Sunod kay Councilor Novero, ang approved resolution ang ipadala kay Presidente Rodrigo Duterte, kay Education Secretary Briones, kay Mayor Bing Nadia, sa muman sa mga opisyal, sang Negros Occidental kay Gov Lacson, kay Vice Gov Ferreira, kag sa iban pa no nga mga concerned individuals. Action Art, especially sa Department of Education. Aring palihag ni City Councilor Renisito Novero. Urging the Department of Education
to defer the opening of classes using the traditional classroom face-to-face scheme of instruction. Bangod may ara nga pronouncement sa Secretary Briones sa August 24 ma-open na ang aton schools. But then, ginbutang ko to nga per DOH daily report, ang aton COVID infection every day rises. And then, kung mag-open na ang klase, and then we still use the same traditional classroom face-to-face instruction, delikado ang mga estudyante magbalik, pati ang mga teachers. And then I included there also a statement that far more valuable to us ang kabuhi kagsang health sang kabataan kagsang aton nanunodlo than academic education. Kagibutan ko man itong deferment of the opening of our school system this year will not necessarily be prejudicial to our educational system. And therefore, bangod ko may mga parents na nag-hinyo kag mga pamilya. Kung mahimo i-defer ang opening, kung mahimo i-delay nila hanay until the time nga ang aton ang threats ng COVID-19 shall have been subsided and controlled. So, binbutan ko to. And binbutan ko man to nga i-capifornes ang opisina ni Presidente. Actually, na batian si City Councilor Ranicito Novero, not because nga may ginaprubahan nga resolution ng gasto automatic na nga i-grant sang national government or sang DepEd ang ila sining proposal o konsentimento sa sanggunang panglungsod. So depende ini kung ano ang mangin sabat sang gobyerno nasyonal angot sa ginaprubahan nga resolution sang SP diri sa may siyudad sa Bacolod. Sa sesyon man kay nasang hapon ginaprubahan man ang resolution nga gin-offer ni Bacolod City Councilor Dindo Ramos ang chairman sang Committee on Transportation nga nagapangabay kay Mayor Bing Lunadia nga tugutan action art ang angkasanay sa motorsiklo sa tunga sa mga immediate family members. Immediate family members to amo ni Eloy, asawa, bana kag mga kabataan. Dindo Ramos nga tiya mo nga ginabawalan bala ang riding. Mariklamo ginaslakson Dales Police, mambal sila, sir, kami balaya live-in na kami bro gintuman namon ang amon promisa nga mag-isa. Nya isa sa aga, isa sa udto, isa sa hapon, kag isa sa tapos pa Japon. Hindi pero tsakto na, kadlaw si kwando ko hindi ba pala si Siakso JM. Nasulat si JM sa cellphone niya si regards ko Jek ko lo Ay kalay, nag-loading mo ako. Ano to man, ano totoo ang sangkasanay naman? Kaya ang baldo ni Councilor Dindo Ramos, ang scope sining resolution nga sinusyati as long as naga-install sila sa sulod sing sa kabalay, ate pwede action art basta may makita lang dila ang proof of identity action art nga sinusyati amo na siya galing ginabawalan gidya ang riding in tandem pagod may posibilidad nga maglaptang COVID-19 pero ang argument rin ni Attorney Dindo Ramos ti ano na yung mga family members nga nagaupod na lang sa isang kabalay kag syempre action art mayara man sang mga mag-asawa bala nga nagaupuday man sa isa ka katre gin-mention gini kaina ang argument ni Councilor Dindo Ramos. Ano papatayan naton si Attorney Dindo Ramos. Most respectfully, University Model City Mayor and the local area to allow the riding in tandem of motorcycles between immediate family members, Mr. Chair. Although I know is able to write Mr. Chair in the city order, under the city order of the mayor, that would allow the wife to back each other, Mr. Chair. But if there are members of the family, they are already signed. Dengan tandem ordinance, pero may specific lang siya nga time from 9 p.m. onwards. 9 p.m. till 4 a.m. or 5 a.m. the next day action arta. Okay. So, pwede pa yan, nga magang kasanay kun aga, magdulong dirabis ng trabaho, ang nga partner, o kun magadto ka sa merkado para bakal sa mga essential goods nga kinahanglanon. Hambagan ni Councilor Dindo Ramos siya sining resolution, mas practical action art kun riding in tandem between family members
members bangod sunod diri sa i-action RT amo na bala mas dasig ang transportation sin subong limitado ang public transportation diri sa may syudad sa Bacolod dasig bala nagakapuno ang mga public utility vehicles susunod siya ti practical kon riding in tandem sa motorsiklo sa mga family members lang para mag-travel para magbakal sa mga essential goods kag magdulong dirabe sang imo sining himata padulong sa iyang ginatrabahuan. Sa iban nga balita gikan sa Bacolod City Government Center may adres ang statement ng pagwa si Bacolod Mayor Bing Dinaldia suno siya police your own ranks action at amay ni ang mensahe niya sa mga barangay officials, kapitan, kagawad tanan nga official sang barangay sining pagpatuman naton sang GCQ matapos man bala nangyayari na kita sa ika-5th day ng Bacolod City gin paidalom sa General Community Quarantine Action Art. So sunod diri kay Mayor Bing ang kapulisan naton may raman sang limitation. Rason nga ti ining mga barangay officials dapat magpanguna action art sa pagpasiguro nga matuman ang minimum health standard sila sintag-satag sa mga barangay. Maghambal kita minimum health standard hambal ni Mayor Bing tamo ni siya ang basic nga hand washing, pagsuksok sang face mask, mandatory wearing of face mask, action art, pagpatuman sang social distancing kag tamo ni stay at home lang kung wala sa mga essential nga mga transaksyon sa sagwa sa sini nga mga panimalay. So kay Mayor Bing, base sa information from Bacolod City Police Office, more than 100 na ang nadakpan nga nag-violate sang social distancing kag wala pagsuksok sang face mask action art sa pampubliko nga lugar. Susunod sa alkalde kabay pa mag-serve ini nga warning sa tanan bangod iga-intensify gid sang LGU sa Bacolod City ang pagpatuman sa mga basic health nga protocol bilang pangaman kontra COVID-19. Ginapalaman ni Mayor Bing hindi siya makapatay action art may mga tao sa gihapon nga wala nakaitsindi, wala nakahangop kung ano kadelikado sang ginatawag nga COVID-19 nga sunod siya hindi ni lahog ang threat sining COVID-19 infection action art. Nagapati man si Mayor Bing anuman ang status sang isa ka local government unit low risk man siya, GCQ man siya o kung ECQ man sunod sa alkalde ara sa gihapon ang threat sang COVID-19. Aring palihag di Bacolod Mayor Bing Leonardia. Apilar ko kung pwede palang maluhod ko sa aton pumuluyo. Maluhod ko just because I am begging them to follow strict basic health protocols. Kay liwat lang. Hindi nila lahog. Hindi lang tayo sa nakabatsag kay ang kaso tamo lang kadamo. But that is supposed to be an inspiration. That is not supposed us to make us overconfident. Police, hindi gid magkampanti. Ini yung police may mga limitasyon man ni sila. So, one of the best instruments or mechanism for us to be able to magpanalupsop sini sa aton ginapangabay sa pamulyo. Masalig kita sa aton barangay captain kag mga barangay kagawad o barangay officials kay they have to police their own ranks. They have to see to it nga sa ila mga barangay, sa ila mga kapurukan dapat gasunod ang tao sang ining aton nga mga hinyo sa ila nga sundon ta ang basic fundamentals nga minimum lang gani nga health hugas ang kamot, usar sang face mask, tiner sa balay kag social distancing at all time. Actually, na si Bacolod Mayor Bing Leonardia. So, yes, ginaluwat-liwat, in case may tatlo nga napatay, kag may duwa pa ka mga returning OFWs nga nagapabili na positive sa COVID-19. So, subong nga simana, may ginapaabot pa ang LGU sang Bacolod nga may next batch naman or fourth batch sa mga returning OFWs nga mag-aabot, diri sa may syudad sang Bacolod. Mga update gikan sa Bacolod City Government Center ang action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat kid Action Dale Salazar, mga balita gikan sa Bacolod City Government Center. Action Firing Line. Nagawon ko lang Basic Councilor Lady Liz Gonzales kung available siya kay hindi pagpangangkat sa mayor ni another naman ni trabaho sa mga barangay officials, no? Si Councilor
Lady Gliss Gonzales Palen, busy linyaya. Okay, wala abot sila. May third wave pagli ang Bacolod. Do man distribute man kuno sila. Silang, kaya daw ipit na maraksonan sa tiyempo. Man distribute pagli sila kuno kwan. Third wave sang food packs. Daw nanam no. Action firing line. Abay pamatagan dang nagakinanglan gida. Pilion. Bao si Senador Mania Villar, nagkulokomentar sa sila nga, ining mga grupo bala, mga classification sa tagsa kapamilya nga medyo middle class. Yan, hindi naman sila dapat tatagan, so on and so forth nga mga bla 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 niya to. Anay nga negatibong komentos publiko na ngayon man pasaylo. Ano mang klase senador ni mag-amo niya man? Action firing line. Nagkulokomentaryo siya anay nga nag-react, no? Ang sektor sang ara sa middle class niya may apology. Pwede lang yan, no? Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang alpha at beta nutrients. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggang maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Radio Philippine Standard Time, alas 8:54. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Action firing line. Pabasanta na si Councilor Lady Gliss Axolana. No, kay daw alang-alang naman ng tiyempo ta. Kay Attorney Cesar Biloria Jr., may gabi dira, no, kay Tita Juna
Palier Soriano, araman si Jose Mongcal Torilla. Ari naging agaw comment kay naho kay Randy Garcia. May gabi nga monitor kami di Permea. From 8 a.m. to 11 p.m. sa gabi pag hindi ka karon ho hasta kay Exxon Eric ang monitorya. Thank you gida sa inyo. Araman si Malupit, thumbs up for Councilor Dindo. Major Mads Gil, ni pagbasa. Gadamo lang mga nagadamo ang problema. Rainy season na, mataas naman di kaso sang dengue. Pag abot Agosto, tigkiriwi. Naman, damo ni kawatan, kag hindi kaghudaper. Mayong gabi lang da. Kita mo lang na to, no? Pag umpisa tigululan, problema ta, hindi lang COVID-19, kundi dala na ang epekto sang pangagat sang lamok bala nga carrier man sang dengue. Ti kung mag-inulan, pati sa ilaga na bla, na delikado man na. Sige Ti pag Agosto ba, o mo ginaang, unang insakto gid nga tigiliwi. Perti ginakasubo ko nali labutan mo nga sus ang kisaway ka na inog bakal bisan pagkaon nyo lang ba si ano ni siya man Smigol Baggins grabe buo kaulan kusog-kusog hangin sa DNA mo. Sige, budlayan ta magbasa basta inang ginasugpon-sugpon ninyo, ginabaliskan nyo bala ang ngalan kagapilido nyo, kasi hindi kong basahan. Action firing line! Ayo sa kay Josephine Murillo Sibil, kay hinapan niya, classmate Otoniel kanya, kumusta ka na da? May lang nga pag-monitor, Marieta Montuya, oy, amigo ko, Neptali Alipuon. May gabi man, thank you for listening, no? Karon iyang gabi. Sige. Hindi ko malabutan, buwas na lang parti sa motorsiklo ni kabay paning maklaruhan bila. Kag dapat i-coordinate. Halimbawa sa LTO, no? Karon kon may exemption and then ang LTO hindi ma-inform kung may operation karon kag ipang dakop. Tiyan mo naman ang halinan sa confusion, halinan sa komplekto. Basi mainaway pa naman ang motorista kag ang taga-LTO. Action firing line! Grabe kayo na, man. Nagginutok ang taga-LTO, lain kay ang social distancing kay nasagwa, tigwa na sa compound. Damo nagdinikita na ito, nag-standby skilidalan, agoy, nalabyan sa pulis. Tingi ba na hold pa sa police station number 2? Kita mo gilang na. Sige. Sonia de la Torre Delgado. Good evening, Action Art. Mahal naman mapatakod internet. Kagang monthly bill naman dugang sa libog. Why not i-delay na lang anaing schooling? I am a parent also. We're not risking the lives of our children. Vaccine anaya. Jensky Vangilio Valenzuela. No school on August 24 for the safety sa mga bata sa art. Gian Rose Binitin. Sa DSB, nabasa ko na nagali kayo na. May Rose Langkoy. Monitor kami diri sa Herbias 2 sa Barangay Villamonte. Tamiyaw lang kay Danny Boy, Pangging Kimpi, Ato, Kagrudel. Ili Jaime Tres Tiza. May gabi second wave of COVID-19 is, so kita mo lang. Joel Dingkong, nabasa ko na ito kay inaangi mo yung mensahe, no? Ang si Rose Scotty, gamonitor man, Tiray, Regalado, Abiliar. Action Art, Nonoy Abiliar, mamati, dispunta tay-tay, ho? Taga punta tay-tay da. Mary Grace, Eugenio Fermin, gamonitor man, upod kay habi nila, may gabi idra sa inyo, Merly Dolido Magallanes, watching from Hong Kong. Subject overload, siling ni Walter Peter Arsinas. Flor Cordova, good evening Bacolod, watching from Cebu. Randy Garcia, may gabi ka monitor kami diri permi. Nabasa ko na ni Kaina. Next year, okay.
Nabasa ko naman nagali. Mark Duran sa Batuan, Valladolid, Family Duran, kag ungsod ga monitor. Thank you gida. Brown out gida nung bibotsong. Wilson Tidor. Sige. Damo pa ding na-miss ko. Damo sa mga mensahe pero hindi taging malabutan ng iban. Pasensya gida. Action firing line. Way nagkikita panahon diri sa aton sining nga pagpangalagad. Balik na sa iya sining programa. Buwas si Action Brian Moden ang iniidolo kag ginabantayan kada gabi. Upon naton nga nagpangalagad sa inyo, sa technical side si Action Henry Pulgar, Boylog ta. Back up karon na gabi si Action and Defensor kag Action JM Baikin. Ako naman Action Artay Hubon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo